Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes, sa 30 na bulan sang Agosto tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyu nga atong kalakayon karon nga adlaw, National Heroes Day. Wala sang opisina, pista opisyal. Amuning adlaw nga ginasaulog naton ang pagdumdum sa tong mga baganihan bala nga wala yan na butang sa pizza sang kalendaryo. Ti pilalang mo ka mga baganihan na nabutang sa pizza, si Jose Rizal. Ti kalabanan gani sang National Heroes Day, mga soldado. Ti si Rizal hindi man to soldado, writer man to ya. Pero nabutang sa pizza. Si Andres Bonifacio, may pizza man. Ti karong adlaw ya para sa wala pizza, kag mga baganihan nga nagkalamatay nga nagserbisyo. Para sa ako niyang baganihan subong, amo ang mga frontliner sa pagpakig-away sa COVID-19. Ano nga mga isyong atong arangkadahon karon nga adlaw? Ba, si Health Secretary Francisco Duque kuno handa mag-resign kung mahusayan na ang report sang COA. Diyos, nationwide mass walkout umpisa na karon nga adlaw. What happened? Bacolod magalansar sang nighttime public vaccination karon nga adlaw. Ining aton mga balita kag isyo idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako mabulig sang D3 Bayo sa pagkakasang kagaw sa inyong lawas. D3 Bayo tambal sa ubos.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasais 40 na. Siling ni Health Secretary Francisco Duque, nya, ma-resign ako. Pero, dapat laruhon tanay ining report sang kuha. Nya, nagpadangat nako sang akon sini nga desisyon kay Presidente Rodrigo Duterte. Di kung pamakuton mo si Duterte, hindi saya. Nya bahala na kung hindi na magpating bilog nga Pilipinas akon, dipinsahan ko gidya si Duque. Si Bongo siguro, Senador Bongo, nalingan. Siling yabi, Duque, himo ka sang sakripisyo para kay Presidente Rodrigo Duterte. Daw medyo sato lang, pero kung pamatian mong linyada ni Bongo, yabi, resign na. Salbara na lang si Presidente Rodrigo Duterte. Kahapon, si Congresswoman Jocelyn Tulfo Caliado ni Presidente Duterte, sos siling niya, abi Duque niya, halin ka na, hindi ka dapat, hindi ka ngayon nga leader sang departamento sang ikaayong lawas, dapat mag-resign ka na antes magdemand ng Kongreso sang forced resignation. Nga ano pang ginapungko mo da? Ano pang ginahulat mo? Zero ng pagsalig sang publiko sa imo. Hindi na pwede nga isalig ang pundo sang DOH sa isa ka tao nga wala nasalig ang mamalida kag publiko. Porte ba? Inakalyado ni Presidente Rodrigo Duterte. Halin pa na sa una panawagan sa mga mamalida nga si Duque dapat mag-resign na. Galing ti porte man na dipinsa ni Presidente Rodrigo Duterte. Ti subong guro daw maobligar ini sila. Kaya daw lain na gid ang sitwasyon. Daw hindi na gid magsalig ang tao. Isa na lang, kagpipila na lang. Lakip si Presidente Rodrigo Duterte ang gasalig kay Duque. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasais 42. Mabalik kami pagkatapos ini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Ituloy ang peace talk, yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota.
Pagkatapos, yung sa ilod diri sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Cunipo, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with this ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station kaya dito nakilala to damo yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung domain na naman-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baka sa mag-fire ko to my part because the year nga nagsulod ko, ito ka nagdamo dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, pagkatapos isa nagtamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs Sunod niya station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest. Radio Philippine Standard Time Lasais 47. Ginkasana karon nga adlaw nationwide mass walkout sang mga health worker. Ay ano man? Siling sang DBM naka-release kwarta nga bayad sa benepisyo sa mga health worker. Ti wala man gapon ara na ho. Nagpudag-pudag na ang mga health worker naton amo ning ginpasalig una ni Presidente Rodrigo Duterte. Ti karon nga adlaw ho, ang pila ka mga medical frontliner una gid ang Chinese General Hospital sa Manila, Dr. Jose Pabilia buwas nga adlaw Memorial Hospital, ang pila pagid sinabat-sabat lang kag ang pila pagid ka mga kaprobinsyanan posible maga-inulot-ulhot ini mga uhong sa pagprotesta. Siling ginrilisan na budget, siling bayran na, wala man gyapon ay ano nga plastada ini nga daw hindi amo. Bilyon ang ginrelease sa DOH. Siling ni Presidente Rodrigo Duterte, i-release nyo sa sulod sa Napulo kadlaw. Dapat kung tani na bato na ini sa mga health worker, tiara ho, nagpudag-pudag na, nationwide mass walkout na sa mga health worker. May lang gani, kaya nagsiling, mas lang daw hindi man napabayaan ang mga pasyente. Pero bisan pa, subong gani, ginakulang, hindi na magbato ng mga ospital gani sa mga pasyente sa COVID. Wala na lugar, puno na. Kung may lugar man, wala man sang mag-atipan, kulang nurses, kulang doktor, kaya iba nagkaramatay na, ang iba nagbalasakit, wala pagihapon kabaton sa ila benepisyo. Dolaban si Entulin, ha? Daw hindi amo. Hindi ka mo agad pasalig. Tila tawa natin kundi nag-disgrasya naman na problema naman kita. Nationwide, mas walk out naman. Amo nang hala, pasalig, agad tinikel, wala gatupa. Ay so, tilang tawan ako ni, resulta ya, disgustado ang tao. Ang gaway daw, intulin de government ni. Hala ka mo pasalig, ara na, bilyon ang ginpain nga budget. TDN na. Wala gapo katupa sa mga health worker. Ay, daw hindi amo.
Mag-amo ni sige-sige. Pila kadlaw madulaan pagsalig ang tao. Kada tikab ka baba niya, tinikil naman na. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 50. Mabalik kami pagkatapos ini. Madamo na sa aton mga kasiman. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang ayaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sigsag ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Radyo. Pagdayon Aksyon Radyo. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. Karong adlaw sa National Heroes Day ang syudad sa Bacolod magalansar sang nighttime public vaccination drive karon nga adlaw man. Ti maayo man niya. Bisan gabi sige kita bakuna para nga ang populasyon sa Bacolod mga 90% abi ang populasyon na bakunahan daw laban-laban daw base kon mangin libre kita sa COVID. Suno kay Mayor Leonardia ang vaccination ang i-administer kuno sang medical team sang Emergency Operation Center Task Force kag City Health nga opisina sa mga kwalipikado nga pumuluyo sang syudad. Ang launching sa nighttime public vaccination idungan karong adlaw galiho sa National Heroes Day. Nami ni siya. Para sa ako niya kung adlaw gabi nga bakunay, mas maayo. Kay porte man mo ang pamata-bata sa COVID-19 may mga Delta, may tanan na lang. Tikinhanglan nga dasig man ang aton bakunahay. Sige kita bakuna. Kung hindi makasarang ang adlaw, himuon tas gabi, mayo man niya. Ang nadumduman sa syudad sa Bacolod, ang nighttime public vaccination drive. Para sa kon mapuslan nun ini. Birahon ta bakuna ang bilog nga Bacolod nun. Para nga maluwas kita sa katalagman. Kung nabakunahan ka na, 2 ka dos na, bete, Johnson, isa lang yan mo. Kung mabakunahan ka, wala man niya gasiling nga hindi ka na malatnan, hindi ka na maigo sa COVID. Maigo ka pero hindi lala. Ang silingon makasalig kaya nga hindi lala ang pag-igo sa imo. May tsansa kaya 99% nga hindi kaya maano. Sang sa wala kaya mabakunahan nga posible may dako nga tsansa nga madiritso ka smurge. So diin kita, diri kita. Adlaw gabi nga bakunahay sa Bacolod. Namayon ni, no? The first time ko nga nabatian sa bilog nga Pilipinas, na unang Bacolod, no? Nga adlaw gabi ang bakunahay. So good luck ka sa aton sini mga medical team kag subungman sa aton Emergency Operation Center Task Force kag City Health nga opisina. Makapoy-kapoy lang, pulaw lang, pero para sa benepisyo sang bilog nga Bacolod noon. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 59. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Pagkulong kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 3, ang tanan nga pursa sang drama talent gatamyaw gid sa kadlawan ni Annabel Mirabel karon nga adlaw. Kay Annabel Mirabel, happy birthday gid. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,